Kag sa Good Vibes, isa ka visual artist kag isa pagid ka green energy expert, ginkilala bilang Banwahanon Awardee. Pila ka mga indibidwal kag grupo ang ginpasidunggan man sa charter anniversary sa Bacolod City. May report si Nico Delfin. Ang pagpasanyog sang creative industry sa Bacolod paagi siya mga obra. Ang ginakabig dako nga kontribusyon sang kilala nga visual artist nga si Charlie Co nga naging instrumental man sa kadalagan sa pila ka mga local artist. Siya kag ang green energy expert nga si Ian Fred Solas nga among sa likod sang biodiesel production kagaban pa nga waste to energy project sa syudad agin pasidunggan bilang Banwahanon Awardees sa pagsaulog sang 87th charter anniversary. Ginkilala bilang Be the Change Awardees ang founder sang Calvary Home nga sanday Pastor Joe kag Billy Rosmarino, researcher teacher nga si Russell Gore, anti-bullying advocate nga si Julius Lorca kag ang Handom Organization nga nasuguran sa mga college students nga sanday Thaddeus D, Daniela Laboriante kag Mariela Ferraris. Which is possible. I think we need also a great vision on Bacolod because we love Bacolod. That's how it's why Bacolod? It's at my home. It's all our home. We can make it really, really great. Bacolod can be really, really great. We want to work with the last two. Ginsiling ni Mayor-elect Greg Gasataya nga ang kontribusyon sa mga awardees ang nagapakita lang sa ilang pagpalangga sa syudad nga among naghatag inspirasyon sa iban pa nga mga Bacolodnon. But at the end of the day, we all love Bacolod City. We are all serving the same city and we all live in the same city nga palangga din natong tanan-tanan. So padayon ang pag-asenso sa syudad sa Bacolod. Congratulations to all the awardees. Madamo kanya salamat and happy 87th Charter Day Bacolod City. Ginpasidunggan man ang mga most outstanding city government employees, mga outstanding taxpayers, kag mayaraman sa mga grupo kag indibidwal nga nagbaton sang Mayor Citation Awards. Nico Delfin para sa DigiCast Negros.